sa pamilya sang biktima kaysa subong ginahulat-ulat pa ang iban nga kabataan sinisang biktima bombodan sa pagbunggo patay sini. So sa may traffic bombodan. Bombodan. O mahimo nga ining nasambit yang biktima hindi ni siya siling abi nga siguro nga nagapang scrap gid kundi tungod sang daw hindi na mayong kondisyon sa paminsaron niya. Yes. Daw may mga ginabitbit siya nga sako. Yes, correct yung bombodan. So na ang pahayag sa aton sang traffic investigator nga halin inaiya o ko na statement man ina sa kabataan sang biktima bombodan. So sa subong bombodan is wala man ini natumod gid bombodan kung ano oras ning ginbawian sang kabuhi, pero sinilang gid nga hapon na bombodan kay nag-update man didto ang police station 3 sa may pamilya sinisang victim kay kasubong man sa hospital nga gindal-an sinisang victim bombodan. So sa subong no ang pamilya sini ginahulat na sang kapulisan kung ano ang settlement o kung ano mapasaka gid bala kaso ang pamilya sang biktima bombodan. Okay. Sa bombodan pamatian naton bala ang dugang pagiging nga pahayag ni Police Staff Sergeant Cordero ang investigator sang kaso. Bali, isang sinilang gudugay na inform ko ni isang pamilya, bala ko doon nagkontak ang pamilya sa ila. Oo. Isang bayi, isang atong biktima si Victoria Alcajeros. Na daw na cast away na sa number, na declare na ito na ang susan. Pero ay pabig ko sang time, kag isang susan na nag-declare bala siya. Yes. Daw ako ito sa update, kaya kontak ko sa buong sa pamilya, sa makuha na tawagan. Oo. Pero doon na doon nag-expired na. So, basically, napag-follow up ko to sa hospital. So, ang nurse, minatulog, inform na ito nga daw lain. Nagiging ang sitwasyon sa ating biktima. Ito between sa pamilya, kag sa driver, kag sa both sides, hindi lamang daw okay man daw may mga arrangement naman sila to, hindi pa man na final. Pero hindi sila pa. So ito, pwede mo tayo at ito sa mga ato niya driver. So, kali ang biktima ito mama, muna si Victoria Alcajeros. Villaflor. Mga middle name, mga Villaflor. 69 years old. Married niya siya. Ang Poroconis, Barangay Banago. Base sa mga witnesses sa gila, kung sa aton na sa bata mismo sa biktima, medyo may din man siya na, medyo nabagsag sa gali nga daw gulpi lang gadula sa iya bala nga tinsar. Gulpi lang siya malakat, mga katon, although okay man siya isa ko kung may time man nga daw ayaw mo sa sila, may time din siya nga daw ay sa iya nga pamisaron. Actually, ang mga tricycle rider sa bangga subay, naka-witness ko na, makita ka na yung basis ang nagpapangalakaso ng bayo. Okay. Okay, Bombo Liani, anyway, tiyan mo na itong update, no? Sino itong ngalan niya to? Victoria Altarijos? Yes, si Ma'am Victoria Altajero sa Bombodan. So, condolence na ni sa pamilya ni Ma'am Victoria Bombodan, no? Amo na Bombodan, ang aton nga update sini nga hulat-hulaton na nasa kapulisan kung mapasaka gid man kaso ini ang pamilya sa biktima. Definitely, ang pinaka-the-best, basta mga aksidente gani, amicable settlement, no? Kay, kung magpasaka sang kaso, amo magyapon ang madangtan sina ang korte, magamando na iya sang nakabunggo nga magbayad sa certain amount. Tiyan mo man kung amicable settlement kag kung ariglahanay man lang sa amount, no, nga ihatag abisang nga nakabunggo, definitely bisan aksidente man halimbawa naginali sa nagtabok na bungguan mo, galing kati kung ikaw nakabunggo, may liability kagid, may obligasyon kagid sa pamilya sini. So anyway, easy to lang na nila, no? Ang ining insidente kay hindi man nihungod, why man siya gin-murder o ano ang nga ginlampusan na bungguan man isa kay siguro basi hinali nagtabok lao. Yes, correct gid Bombodan, no? So kung gusto na lang no nga sa nga pamilya man ini nga mabuligan sila sa side sang suspect Bombodan. So ang the best way na lang gid is mag-ariglohanay sila para may makuha man sila sini nga bulig nga financially Bombodan. Okay, sige.
Yes, so bamudan idugang tayli ang update bala sa kaso ni Police Corporal Nelson Madelo bamudan, no? Kung sa diindri na hibaluan naton sini kay Police Captain Ryan Villasario bamudan nga ini ang pag-aksidente gali sang multi-cab o carry nga ginadala ni a certain kanoy bamudan diri na sa maya barangay Sumag, no? Hindi dito sa maya barangay Bago, which is am naganighambat nga medyo galiwat-liwat ini ang statement sa tanod bamudan nga amo ang ginaligar suspect sini sa pag wigit dito kon sa pagpatay man sini sa biktima, no, kay Police Corporal Madelo bamudan. So sini bamudan ipakigangutan ta ang Police Station 9 which is nasa kasakop ini sa may area dira sang barangay Sumag bamudan sang gabi ato, no, January 21 mga 11:40 nagluntad ini ang aksidente dira mismo, no, sa particularly dira sa tubang sang Mormons na bamudan pasulod ini sa may Punta Taytay dira sa may barangay Sumag, no. Pero mga 15 minutes pa bamudan sa may nag-report dito sa may Police Station 9, no, concerned citizen na bamudan. Pero ang timingan man ini ang investigator sa Police Station 9 bamudan ato sa may Nopo kay may gina-follow up for autopsy sinisang nalumos dara bamudan, no, sa area man sa Police Station 9. So sa pag-abot ini bamudan sa investigator pero nagresponde na dito ang mga kapulisan. So nagsunod na to ang investigator bamudan sang naabtan na nila dito sa may area wala na to bamudan ang sarakyan, no, ang ginaaligar ni nga tracking nga nabungguan kag kasubong man ang multi-cab. So sunod sa mga nakakita din sa nakuha nila nga information nga naga-backing ini ang salakyan pagkabunggo nagulpi ng inibake kag nagsibat sa gihapon going to north bamudan, no, ang aya direction sini nagdiretso sa pa north. Gani kay timing man nga wala schedule sang checkpoint ini ang Police Station 9 so wala may nakita diri nga multi-cab pero ginatingwaan ini nila nga pangitaan dira ang mga bamudan. Sa matapos nga na aksidente ni sa may Sumag, ang ining multicab nagdiretso pa diin pa norte, pa sur? Pa north bamudan, no, so nasa investigation na ini nila sa nga Police Station 9. So yes, bali nagpa north siya para nga makabalik dito sa may area sang Granada. May posibilidad bamudan ang ginatan-aw ta dirang anggulo nga pwede sa isa ka convenience store da bala sa may stoplight dayon bamudan makaliko gidra siya, no, nga makalibot diri alapos sa may Abuanan bala bamudan kag alapos dira sa may Bago La Carlota going to Hinigaran na bamudan kung nagbalikin man dito siya sa south, no. Galing kay bamudan wala dito nakit-an na sang kapulisan sang aga na may na-recover sila ni nga mga debris ang windshield gini bala bamudan sang multi-cab kag may dala nga wiper amo na to ang na-recover nila sa may area bamudan nga kundi na aksidente. So wala man nakuhaan sinisang pangalan kung sa sino ni ang naaksidente kag ang nabungguan man mismo nga tracking kay wala na to ang mga salakyan nga involved sang pagresponde na sa mga kapulisan bamudan kay isang pagka reported na sa mga 15 minutes kaya sang naka-report ini ang mga pumuluyo kag pagkadto nila so wala na dito ang involved nga mga salakyan na bamudan. So ang iya pagkabunggo kung makita naton sa litrato kung may nagasakay gimandra tilaban-laban nga makuan marimalaso kung may sakay pero daw ang akong paglantaw sini basi way ni sang sakay sang maaksidente bamudan. So amo na ang indi gid may baluan pero may mga huring-huring bamudan, no, sa pag-istorya taman sa mga kapulisan nga may nakakita nga may duwagid man ko, no, katawo nga nagasakay sini sa may multi-cab. Pero kung pamangkuton tagahan ini ang iban bamudan, no, nga mga kapulisan nga istorya naton mag-amo to nga sistema bala sa multi-cab daw hindi na gito kuno sarang pa nga maglibot pagidliwat going to Hinigaran na bamudan. Pero kung makita naton ang debris sini bala bamudan sa windshield so crack lang gini siya bamudan wala man sila nga kalabuslot ged na wala man na pudpod so nag-crack lang gid siya bamudan which is ang inatan-aw nga anggulo bamudan na-crack siguro ko nahukas. Correct bamudan, no, kagana dagdag sila sa simento
So ang ginahambal sinisa nga suspetsado nga natuhog sang tubo ni bala ang pilas sang biktima bamudan. So may posibilidad kung natabugin man na kay ti may loading inisang tubo ang ginaaligar nga tracking nga nabunggoan nila mong no. So base dito nag-agi sa may kilid bala sang bintana sini bamudan kay ti ang pilas sini ni Sir Madelo makita naton ara sa right side sini sang iyang guya. Oo. Pero hulaton pagyapon naton sini Sige ang lang. findings sa kapulisan Bumulyan, way bamudan. pagyapon ang report sang suko kung ano tong pilas nga ara sa iyang may kilid sang baba. Wala pa bombodan. So bombodan, Okay. bago kita mag-proceed bala bombodan sa may inay voice clip o kon sa pahayag ni Police Major John Jeliba. Oo. So maisa kita ka flash report bombodan. So 2 ka kilo sang shabu na recover sang pideya sa sulod sang Roro bombodan. Uy, subong gilang na? Yes, bago lang gid bombodan so aton nga padulungan ini ang area kun hibaloon kung diin ni nga Roro gid bombodan base bala kung naga sa Bredco port na specifically. Sige. So sa information nga nakuha naton. Aha, sige, falopon ta na dugay-dugay. Yes, bombodan. So bombodan pahamatian naton no ang statement ni Police Major Jun Jeliba. Sir, so ano gid ang natabo since sir pag-report sang mga pumuluyo dira nga may na-aksidente sir, so nagresponde man ini dayon ang kapulisan? Yes, correct na no. Mga alas 11 siguro, alas 11:40 sang gabi. Bali, naka-receive kita diyan station sang report nga may ara kami nga traffic accident sa area namon sa particular sa Tubang Mormon. This was reported by certain Jeric Dispuho sang membro sang aton Basro o Barangay Search and Rescue Unit sa Sumag. So nag-report na din siya mga 11:40 no nga may aksidente. So immediately nag-responde kita dito no. Only that during that time ang aton investigator ato sa kuan sa nag-follow up kay unfortunately may nakakita to nga nagdungan nga daw incident nga drowning incident diga iska. So nag-follow up sila that during that time ato ang aton investigador mismo sa NOPO para mag-schedule supposedly sa tawag na autopsy. Yes. Now, right after, no, nagbalik man dahil ng aton nga kuhan, investigator, yung tinguhan ta nga ma-reach ta ang area. So, ang base sa aton nga report nabi, daw, amo naman lang to, may na-aksidente nga natabo, pero wala sa reported nga may injury or somebody na may ara sa mismo sa area. So wala gid man nag-responde aton nga investigator. So pag-abot dito actually that was mga 12 na siguro. Yes. No? Hanapta na lang wala na dito even ang gina-allege nga truck. But during the time pag-report, ang accordingly ang may truck pa kuno dito nga nag-hazard, no? Nag-hazard tungod nag-hazard sa kilidalan. So, pag-abot dito, daw, ka-untimely na wala na ito maabta ng truck. So, amo lang to nag-conduct ocular kita na so may mga base sa may nakuha ng mga picture kita, na-capture ng picture base sa mga debris or ano. Lately lang na to nakita na dito mismo sa ginparkingan allegedly sa truck. Dito may na-recover kita nga kuan nga windshield, no? Buka nga windshield pero ano pa rin siya, bilog pa rin siya. So buka siya pero hindi pa siya crack lang siya pero hindi siya kay walay-walay o nadugmok. Ready sa aton sa mga custody. Ginatago talaga pero ang point ra isa wala kita kakuha sa pangalan kay wala na to nabta ng truck na kuhaan sa identity. And then the same man sa itawag nato na biktima sa siningan ng pagbungguan ay kung sino ang injury kay wala gid kita ideya kay wala na nato nabtan. Yes, amo na lang no the following morning no may na-report ng
muna no involved gali sa May naistorya ang investigator nga mga eyewitness kaman dire kung di nagpakadto ni Dayon pagkatapos niya bunggo sa ginaaligar nga tracking, sir. Yes, during that time, since nga gabi, no, pero may aragin man, no, may naragin man nag-surface nga nakuhaan tagamay nga statement, pero hindi kita ka-rely for that. Kaya gabi gani, pero ang ila daw, hindi tabagin man masiling nga konflito kag-arag nakita nila, pero base sa ila na nabatsagan during the gabi, iningkir daw multicab na nagasunod sa tracking. Both pareho na sila sa direction going north na sila, no? Yes. Meaning pasulod sila sa Sumag area. Then moto na nagdalos-dos ini or nabunggo ang kere sa likod sa tracking. Which tracking is loaded sang cane, no? Cane. So muna sa pagbunggo yato, ang according sa ila or may naka-detect na nagdetect lang ining kere na nagatras ini sa gamay daw nagkuha sa lugar ya kag overtake, no, nagrikta siya. So ang tracking knowing na ang tracking balaan niya na may nabunggo sa likod niya, so nag-verify na naaw siya actually guro mo itong purpose nga nag-parking siya kadali guro. So ang problema lang to, I don't know anong rason mo isa naghapit sa aton para mag-report. So ang nagatag sa aton report mga after 15 minutes pa na nag-report sa aton na itong personnel from Basro. Yes. Pero sir, sa amon na nga time, sir, wala na checkpoint, sir, no? Ang police station na. Wala na. Wala daw pa timing na. Wala pa tataw schedule that time. So, ang aton sa kasiling ko, ang aton patrol that time daw nag-cater man sa isa ka insidente, itong droning incident. So sir, wala gid may nakahambal nga specifically kung diin ini sang pag-isol na ni pagkatapos na nabungguan sa multicab, ini ang tracking kung diin gid ang direction sinisang multicab, sir. Yes, mula ginanasulo na ginaton mahatag, no, according sa mga nagtag information. Kung sa aton man pag-usisa to, ocular inspection dito maging conduct, which ang direction gin man, no, na pag after some accident, no, nagdikta guro siya. Gin man siya ang direction niya, nag-overtake siya, going siya sa north. So nagpadayon siya going sa north. Okay. Yes, Bambadan. Bambadan na matong payag ni Police Major Jun De Liba na hanungod sa aksidente. Inainement ni sa kaso ni Police Corporal Madelo, Bambadan. Okay, sige, Bumbulyan. Salamat, Gid. May ari pa ko di information nga nabato, no? May naglumpat nga pasyente sa Corazon Luxin, Montelibano Memorial Regional Hospital. COVID positive ko ni ipa-verify nato dugay-dugay. Bumbulyan, salamat, Gid. Yes, sa Bambadan na bayad to ang balita gikan sa patrol. Ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Nabatian mga kabayan ang report ni Bombolyan ni Zil Minardo. Baliwala tunta ang resulta sang autopsy sang Soko. Tanaw nato nabikon na ano gid ang pilas, no, nga na angkon ni Madelo, ni Corporal Madelo. Kag kon bala ining fatal nga pilas niya sa may baba kung ano gid man ni eksakto gid man nagsibo gid man ni sa aligasyon sang tanod nga iya upod sa carry nga nagtuhog kunong tubo sang truck nga nabungguan nila. Tanawon ta lang ni, no, sa subong do hindi pa naton mapiho kung ano gid ang matudtod nga istorya sa likod sining kamatayon ni Police Corporal Nestor Madelo. 45 minutos banwa ang nakaligad sa tayong ng alauna. Dugay-dugay kuha nato na ang follow-up report sa sining pagka-recover sa 2 kilo sa suspected shabu sa Ruro nga nagdungka diri sa siyudad sa Bacolod. Perti nga mga abilidad. Perti nga mga abilidad. Pisar pa sang mga madamon na kalamatay sa kampanya sa batok sa illegal nga druga. Pero sa Japon, nagapadayon ang negosyo. Wala na kita banwasan nga nagakigong oras diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa udtop danay naman kita buwas
Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Ang kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.